Still off matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka maestro sa kolehiyo. Dua ka departamento sa BCPO headquarters gin-lockdown. Sa balita nasyonal, kakulang sang pondo. Nagtulod kay Presidente Duterte nga hindi pag-upda ng panawagan niya sang mas malawig nga lockdown mas malawig nga lockdown. DepEd nagklaro pagsuksok sa uniform hindi requirement sa online classes. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 12 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon and Defensor. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play. Bayan Numero 1 ang aton sini nga mga kuanaw mga kumusta ang imo daga loading dayaw la. Ang imo loading para na. Way pa ko di mga way pa nagsululod ang mga greetings nila. Sige. Oo. Pangitaan, action boy, pangitaan, tag na ideya. By the way, sa liwas sa aton mga ka-aksyon, good morning. Miyerkules naman sa buong action boy, ang aton nga mga ka-aksyon. Kay action dore lang nagasulod. So, din na kita action boy sa mga greetings. Sa kay Jocelyn Aresibita Olak, good morning action radyo. Kagang aton nga president sang Energy Fans Club. Sa kay Dennis Richard Tibor Goma, mayong buntag kaninyong tanan action boy and mamig dia. Mayong buntag kay Rayjan Tan Villalon kag miyembro sang Energy Fans Club. Salamat, sige. Continue lang na pag-monitor, Dennis. Nagapangape ka na da? Wala kita da. Si Kagawad Melchor Rombines, King Rombines, wala good morning. Aga pagabugtaw na aga pangapiman dira sa Ibanwa sa Hinubaan. Yes. Ano nga ismong August 12, no? Yes, action boy. Sige. Ang may pag suwong kong ara kabila sa mga nabukid action boy ti aga pa puro bugnaw. Correct, Tapos may ginauyatan ka kape, mainit-init pa baw. Bisan sa kilid bye-bye. Ang mga nami sila pagid mo na. na. Dira sa Inubaan, magkadto kami ganida. One time, naka-overnight kami da. Aga pa, mga mo giniguro oras, or mga alas 6:30 be, kadto ka sa bye-bye. Nabalang kadulong ka ang mga kuan, kadulong ka ang mga gapanagat. Oo. Dira ka Tay dayon. ni action boy. Dira ka dayon kuan. Ang una dra nga mahulik nila, makuha nila ka isda. Fresh ka gid Siyempre Fresh na pag fresh. kuan mo ya, pag sugba mo ya, fresh ka kayo no. Kaya mo nang namin gid ka uno action boy. Kung aga poblahaw. Correct. So sige. Aran action boy, nag-update na sila. Update na kay way pagiding sa akon no mo basta pala ko tigapon kay Try sa vida na i-refresh. gani man. Kata sige da na. Sa akong dida na ya. Sa kay Edmar Kilitar, good morning Action Radio, watching live here from Bago City. Good morning kay Bunoy sa Kapihan, kag kay Boss Johnny. Sa kay Lovely Princess de la Peña, good morning Action Radio, watching FB live here from Kuwait. Good morning mandira sa imo. Sakay mainit pa lang gali tubig si Dennis. Wala pa katimpla. Nano nga late ka naman ay. Ano naman naging pulawan niya sinis kabuhi ni man. Pulawan sa kabuhi gidya. Basta nawili ni sa kagabi sang ginapang lantaw yan no pa. Pag-o parang sa nag-init sang tubig. Alert na da ang imo nga Vice President do permi niya ulihi mag-update how. Ano man? Sige. So sige, continue lang sa aton mga ka-action sa pagpadala man sa inyong mga mensahe, mga greetings sa subong iya nga aga kay kung mag-break tip mabasahan gid ina namon ni Action Boy. Kag gina-remind ang aton bala iban nga mga listeners dira no, iban nga Facebook followers naton. Kung hindi ka kung isa mabatian or naga-mute kita, why sound, why audio, but silingon naga-endorse kita sa pila ka mga produkto which is not allowed sa Facebook.
amo na nga ginamute naton so masiling ka nga ay why sound ay na off and nadula kamo hindi bation amo na siya ginahungod ina kay para sa mga endorsement nato no. Good morning dira kay Susan Jaime Allen dira sa may Houston, Texas. Good morning, Good no? morning. Classmate ko na sila, dugay na ko yung lakitanay, igo ko ng balaan na to na sila galaya sa US of A. Sa kalayuan na silang mga Mga gada kapusoan. kay sa pamilya. Good morning, no? So, sige. Standby kita na sa atong mga balita lokal. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa track ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Kinsealed off ang 11 kamabalay sa Purok Everlasting, Barangay 18, siyudad sa Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka maestro sa kolehiyo diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay punong barangay Madeline Diaz, voluntaryo nga nagpaidalom sa swab test sa isa ka pribadong ospital ang nagpositibo matapos nga nagbatsyag sang sintomas. Ginabulmanta 40 ka mga individual apektado sa pag-seal off sang 11 ka mabalay sa Purok Everlasting. Samtang ginakumpirmar pa karon ni Diaz ang report nga nagpositibo man sa COVID-19 ang duha ka magkaupdanan sa isa ka technician sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga una na report nga nagpositibo sa masakit. Natala na nga ipaidalom sa swab test ang 4 ka mga persona nga nagatiner sa una nga panalgan sa ginarentahan nga balay sa mga COVID-19 positive patients sa Purok Cordova, Barangay 18. Nagapabilin man nga sealed off ang 11 ka mabalay sa mga purok sa din 41 ka mga persona ang apektado. Nagpasiguro naman si Diaz nga magabulig ang barangay sa makinanglanon sa mapubuluyo nga apektado sang sealed off. Temporaryo nga ginpasira ni BCPO Director Colonel Henry Binyas ang duha ka mga department sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod PNP, ginpasira ang mga old BCPO Administration Building kag Mobile Patrol Unit Department. Dugang pa ni Pico, tuyo sini nga ma-disinfect ang duha ka mga departamento kag magapabilin nga sirado samtang ginahulat ang resulta sang swab test sang 37 tanan ka mga non-commissioned officers nga posible may direkta nga contact sa isa ka police officer nga nagpositibo apang asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Ang nagpositibo nga pulis ang ginassign sa Purok Maymulaton, Barangay Banago o kung ang lugar nga sadto ginpaidaloman sa lockdown. Ang pasyente ang wala na sa Bacolod kay ginpaidalom sa quarantine sa Anilaw, Iloilo. Napaswab naton 37 lang. Kay base sa aton nga contact tracing, 37 lang ang may mga possible contact no sa aton nga nagpositibo sa COVID-19. Ining duwa naton ka opisina, admin building, ang aton nga opisina sang Mobile Patrol Unit amoy naging pasira. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod PNP Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nagdangat na sa 8 ka mga pulis sa Western Visayas ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, sa 8 ka mga kumpirmado ang kaso sa COVID-19, duha na lamang ang mga active cases. Ang 5 sa 8 ka mga COVID-19 cases ang gikan sa Isla Sampanay, apang ipahayag ni Guerrero nga lunsay na nga naka-recover sa balatian kang nagbalik na sa trabaho. Duha naman ka mga pulis sa probinsya sang Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19 sa dinang isa dire ang nag-ayo na sa balatian kag ginahulat na lamang ang clearance gikan sa mga otoridad agud makabalik na sa trabaho. Samtang ang isa ka pulis sa probinsya padayon nga nagapaayo pa sa balatian kag yara karon sa isa ka quarantine facility. Duga pa ni Guerrero, isa naman ka pulis nga nadestino sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19 kag karon yara na sa quarantine facility.
Sa kabugusan, may 358 ka mga pulis sa Western Visayas nga nagpaidalom sa swab test kag tanan nagnegatibo sa COVID-19. 604 naman ka mga pulis ang nagpaidalom sa mandatory rapid test kag non-reactive man sa virus. Temporaryo nga nagsira umpisa kahapon nga adlaw ang Western Visayas Medical Center Integrated Laboratory sa sulod sa Iloilo lakip man ng Sub-National Laboratory matapos nga nagpositibo si COVID-19 ang apat ka mga medical technologist. Sa statement sa WVMC, ginapaidalom sa decontamination ang laboratorio. Sa public advisory, nagpasiguro naman ang laboratorio ila i-examine ang mga swab specimen nga ginpadala sa nga Agosto 10 tugtob 11. Wala naman nasad sa advisory ang dugang nga detalye angod sa mga nagpositibo. Ginpasiguro sing WVMC nga mag-resume sa ila operation sa madali nga panahon sa tion nga matapos ang decontamination kag safe na ang ila personnel sa pagserbisyo. Nadugangan sang 178 ang COVID cases sa Western Visayas. Sa pinakauli nga datos sa pagwas ng DOH-6, ang siyudad sa Iloilo ay may dugang ng 93 ka kaso. Iloilo Province may 40, ang Negros Occidental may 23, Bacolod City may 12, kag Antique may 3. Ginreport man sa DOH-6 ang pagtaliwan sa isa ka 29 anyos nga lalaki nga residente sa Bacolod City. Sunod sa DOH-6 may aras ang dugang nga 36 nga naka-recover sa masakit. Pinakauli nga nagwa ang 766 ka mga lab results. 582 diri ang negatibo sa virus, kag 178 ang positibo. Ang Western Visayas ang may 2,307 ka COVID-19 cases, 1,203 diri ang aktibo nga kaso, 1,071 ang naka-recover, kag 33 ang napatay. Sa dugang pang balita lokal, ginpasaka sa CIDG Bacolod ang kaso nga paglapas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act and Ethical Standards for Public Official and Employee kag paglapas sa Bayanihan Act bato kay Barangay 39 punong Barangay Jude sa Lusada kag napulo ka iban pa may kang tanan sa anomalya sa pagpatuman sang Social Amelioration Program. Suno kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang pamuno sang CIDG Bacolod, ang 11 ka mga opisyal kag personal sa barangay nga pasakaan sang kaso musanday Kapitan sa Lusada kagawad Rogelio Faltiquera, Barangay Secretary Seni Caballero, Barangay Treasurer Maria Salve Atienza, Maritas sa Aragon kag mga barangay health workers nga sanday Rogelio Faltiquera, Lolita Florida, Rosela Plagata, Betha Fernando, Rili Factoran kag Nili Lorenton. Suno kay Gocotano, 5 ka mga pumuluyo sa Barangay 39 nga sanday Audrey Magbano Jr. kag 4 pa ka iban ang nagpalapit sa ila ahensya agud nga magreklamo batok sa pila ka mga opisyal kag empleyado sang ila barangay bangod sa aligasyon nga indi patas nga pagpanagtag sang ayuda. Dugang pa ni Gocotano, pila ka mga miyembro sang pamilya sa mga opisyal kag mga kaalyado gikan sa iban nga barangay ang ginaligar nakabaton sang ayuda kag indi ang mga pigado. Nakita nga halos ang sample diri ang barangay secretary halos ang bilog ng mga anak niya ay nakabaton sa ayuda para man diri mga tiyo kag tiya sa mga barangay officials may kaya man pero ang ibang tong mga potential sa beneficiaries sa barangay 39 nga nakinahanglan sang ayuda way nila ginapansin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Ginakabig naman ni punong barangay Jude sa Lusada nga may lamod pamulitika ang pagpasaka sang kaso batok sa iya angot sa ini sa Social Amelioration Program. Ginpahayag ni sa Lusada nga lunsay mga pumuluyo sa barangay 39 ang mga kabaton sang ayuda kag kun may nalakip nga gikan sa iban pa nga barangay inaamo ang mga registered voters sa ila barangay nga na-relocate apang kwalipikado nga magkabaton sang ayuda. Ginako man sining nga may pilaman ka miyembro sang pamilya sa mga opisyal ang nakabaton apang ginakabig pigado kag nadulaan trabaho bangod sa pagpamahog sang COVID-19. Wala ina kamaturan kaya ang ilang nga sina nga kwan sa akon political motivated na kag political harassment sa balay sa politika na kay nga sila kontra ko na sila sa politika. Parinti na sa akon asawa pero mga registered voter pa din sila kag qualify na sila nga makabaton sang aton nga ayuda sa gobyerno nato. Ang kabahin sa pahayag ni punong barangay Jude sa Lusada sa barangay 39. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15.
likaw bala sa sining mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso. Ang atong ginarekomenda natin sa inyo, ang Dr. Alfred sa Pure. Kakulang sa pondo, nagtulod kay Presidente Duterte nga hindi pag-updan ang panawagan sa mga doktor nga mas malawig nga lockdown. Samtang DepEd nagklaro, pagsuksok sa uniform hindi requirement sa online classes. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. O sige, padayon kita direksyonan. Yes, sa aksyon atong na, mga boy. followers. Kay Remia Garcia, good morning, Rams. Sa kay Cecilia Alvarez, amo ni siyang nasiling mo bala nga amo tong may tugon bala. Galing kay wala kami way kami kita na niya dis maglakat ito sa US na ni sa suwong. Oo. Ti wala gyud Japon. Wala ko sa balos ang size nga ako nitil. Ibigid mo. Celia, good morning sa kay Sela. Good morning to sa imo sa US. Siguro gabi nito sila, I don't know kung ano oras sila. No? Anyway, Cory Vidaha sa Kuwait, good morning. Hope Solis, good morning sa inyo, the Aksyon Action Boy. Gumonitor din kami sa Barangay Sumag. Good morning. Sa kay Romeo Busines, patamyaw sa mga utod dyan sa Don Salvador Benedicto sa Mejo family. Kay Lilian Bermudez, akong classmate dira sa Melbourne, Australia. Good morning man, kag hello kuno sa tanan nga taga batch 81. Sa makatapos ang batch 81 sa Ramon Torres National High School, amo ni nga batch, no? Bala mo na akong pilang edad ko, batch 81 ko sa high school, no? Lilian Bermudez, good morning. Margie Gion, maing agaman. Alex Fuentes, rigini sa permi, ari ng bini ang emoji, no? Emoji, no? Maria Luz Grijaldo Macunat, kay Vanessa Mayo, may agaman. I am listening ko watching sa iyang car. Kay gabiyahe siya pa Wairit, hindi ko balo. Sa Kasinyada sa Iroreco, kay Ma'am Yan Ramos, good morning kuno. Sige, imo na nada. Dra ka na sa yung sugda mo da bala? Yes, aksyon na, boy. Sa kay Betha Tumangan, good morning. Morning Action Radyo, Morning Action Boy and Action An. Keep safe, everyone, and God bless us all. Sa kay Liza Vargas Palma, good morning. Wednesday. Action Boy and Action An. Pa-shout out naman sa nanay ko sa La Castellana. Always good. Nga naga-monitor ko no sa aton man Action Boy. Sa kay Warlito Nasha, good morning. The OOTG nila, I think mo? Si Warlito Nasha. Hindi na ako bala mo daw member siya. Sa kay Janet Hermoso si Manning, good morning Action Radyo, watching live here from Binalbagan. Sa kay si Sir Edwin Miranda Senior Action Boy, naga-monitor na siya. Bro ko na, taga Binuyan Mursha. Good morning na sa tanan nga taga Banwa sang Morsha. Sa kay Lani Recanya, good AM Action Bride na ni Sayaman. Action Boy pala nga. Action Boy kag Action An pala nga. Nagapamangkot sa Action na Boy kung san o kuno liwat ipanagtag ang mga left out sang SAP para sila sa araw nagapamati. Left out? Tapos lang tagtagan, ha? Oo.
Uy, paslaya ka baton? Kasi wala pa sila kabaton sini. Sa sando pa man ito nagtagtaga na isang left out. Nagligad pa ito nga, nagligad pa gid no? Nga simana. Nagligad sa last week, ano? Abot ko na ano ng ilang kaso. Yaman ko tayo bing DSWD. Margie Gion, good morning man. Nings Villaluz. Sa banay ko ng si Boyot Villaluz. Bangon na da. Ay, Bangon banay na. natulog pa. Jeron Lande Luhan, good morning mga greet ko lang family ko sa barangay Bakong, Bago City from Malaysia, no? Ben Convert Girapusco Caraballo. Hutudan sa may Handumanan. Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association. Mga membro dra, good morning sa barangay Handumanan. Lima kung isang kwani kayo daw hindi siya ma-refresh. Meron ka pa da? Wala na din hang naman isa ko. Basta ga... Ang mo nga watch party. Gahang ka mo gano'n. Kano na siya do. Sakay ta M sa boss. Good morning. Mayroon lang nga pag-monitor, tita. Di na to gani asta to. Ginbalik yun ako. Ara na? Hindi pa mo. Ari na to kay Philip Isulat. Good morning man. Oy, sa kay Weng Morales, good morning dira. Bayaw ko ni taga sa Manila ni Silaya. May ara ko bala kilala nga nagkadto sa one time sa balay. Kaya nag-istorya ko nga panawag ko nung iyahin na blues sa Manila. Bala nga daw na may na-affected sang COVID. Muli isang kulba na ton kasi ka praning na kita bala. Nanawag ko nung na-blues siya nga may COVID abe nga napik na latnan sa COVID sa Manila. Oo. Yan na, wag lang hinablos ko. Nyati, nang hindi na siya makalaton sa telepono. Ano kong botsi mo na. Nakalbasa ka na. Layo naman. Ang punto natin diri is, kinabalang mapado isa ka balay, yung report nga may ara dira ka COVID patient. Tingin balay mo ya, ito ka man to mga tungas kilometro, ikaw to yung obras ng pakulba. Muna gani nga ginatawag natin ng social distancing. Bala, 3 lang gani ka metro, 3 lang gani ka 3 feet lang gani o 1 meter lang gani ang kalayoon nga ginapangabay sa inyo. Butan 2 meters pa nga maglayo kasi isa ka tao para hindi ka mo kumiara gid ba, hindi ka malatnan. Hinapang ang balaya to 2 kilometro, ikaw imo yung 2 kilometro kalayo, nagobra ka pa kulba. Isa nga ito nga pagka contest mo, no? Kulba naton. At sige, standby na sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 25, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga kakulang sang pondo agud ibulig sa pumuluyo. Ang rason kung nga wala niya ginpaboran ang panawagan sa mga doktor nga mas malawig nga implementasyon sang istrikto nga lockdown. Ginapahayag sang Presidente nga gusto man niya panawagan sa mga doktor sa tuyo ang mapungga na paglaptas ng COVID-19 apang ang problema bangod naubos na ang kwarta nga ginhatag sa Kongreso. Sa karon ng Metro Manila kagkaiping nga mga probinsya agin paitalon sa modified ECQ umpisa Agosto 4 tungtong sa Agosto 18 matapos ang panawagan sa health workers nga istriktuhon ang quarantine measure agon mapaganhagan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19.
Ginpahayag sa isa ka opisyal sa Department of Education nga pwede makatambong sa online classes sa mga estudyante nga wala nagasuksok sa uniform samtang suspendido pa ang face-to-face classes. Ini ang pagklaro ni DepEd Undersecretary Ann Sevilla matapos ang report nga ginapangabay sa DepEd ang mga estudyante nga mag-uniform o kung magsuksok sa appropriate clothing sa tion sang online classes para malikawan ang insidente sang bullying. Suno kay Sevilla, ginpahayag ni Education Undersecretary for Curriculum and Instructions sa Estado San Antonio, hindi requirement ang pagsuksok sa uniform para sa public school learners para sa distance learning. Pero suno kay Sevilla, ang mga estudyante nga mayara na sa existing uniforms ang pwede nga magsuksok silikon luyag nila para malikawan ang dugang nga gasto. Sa Agosto 24, formal nga magabukas ang school year 2020 tugtog 2021. Handa naman ang Pilipinas nga magtrabaho po sa Russia para sa clinical trials ng COVID-19 vaccine. Inaging pagwa nga statement sang Malacanang matapos nagtanyag ang Moscow nga mag-supply sa Manila sang bakuna. Una ang gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte ang Russia nga isa ka abyan kag handa nga magboluntaryo nga bakunahan para ipakita sa publiko nga safe ang foreign vaccine. Nasaad man sa statement, padayon ang gobyerno nga magatrabaho sa mga partners sa ibang nga kalibutan para masiguro nga makakuha sang safe nga vaccine. Ginapaabot ni Duterte nga ang bakuna ang makakuha sang regulatory approval sa Russia sa mga tunga-tunga sa Agosto antes maglansar sang mass production. Nagaplano ang Kamara nga magpatigayon sa memorial services hindi lamang sa mga mamaridha nga nagkalamatay kundi pati man sa mga frontliners nga nagkalamatay sa pawag-away batok sa COVID-19. Ginimo ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang nasambit nga payag matapos ang kamatayon ni Senior Citizens Party List Representative Francisco Datol Jr. Sa isa ka interview, nagpabutyag sa gasubo si Cayetano sa kamatayon ni Datol kag ni Camarines Sur Representative Marisa Andaya. Nagligad nga bulan sa Hulyo, amuman si Benguet Representative Nestor Fongwana nga napatay nagligad nga tuig. Ginpahanumdom ni Cayetano ang publiko nga istrikto nga i-observe ang minimum health standards ilabi pa nga madamo na ang nagkalamatay. Sa nabaluan, sa Kamara, 3 sa 39 ka mga reported cases ng COVID-19 ang nagkalamatay matapos nga nagpositibo sa virus. Nagtaliwa na si Anay Commission on Elections Chairman Sixto Brillantes Jr. sa edad ng 80 anyos. Iniyagin kumpirmar ni Comelec spokesperson James Jimenez. Si Brillantes ang napatay kahapon sang aga, Agosto 11. Naibaluan, Hulyo 25 sa nagpost sa Facebook page ang bata ni Brillantes nga si Zina Brillantes sa din day 11 na nga may COVID-19 ang yaamay kag unang adlaw sang ini ang gin-intubate. Hulyo 18 sang gindala sa Medical Center sa Manila si Brillantes matapos ginhilanat umpisa Hulyo 16. Si Brillantes nga kilala nga election lawyer ang nagpangalagad bilang Comelec chairman sang 2011 to 2015 sa idalom sang administrasyon ni Presidente Benigno Aquino III. Ginadaso ni Senator Leila de Lima ang investigasyon angon sa kamatayon sa mga high-profile inmates sa New Bilibid Prison nga ginaangot sa COVID-19. Sa Senate Resolution 491, ginpahayag ni de Lima nga mas sobra 436 ka mga persons deprived of liberty kung PDLs ay napatay umpisa bulan sang Enero tubto bulan sang Hulyo subong nga tuig, lakip na ang 21 ka mga COVID-19 cases kag 24 suspected COVID-19 cases. Sa nabaluan, isa sa COVID-19 fatalities amo si JB Sebastian nga amo ang nagaangot kay de Lima sa illegal drug trade. Gininsistar sang senador nga hindi mabakod nga pamatudang death certificate agud ipalayag nga napatay ang mga inmates sa virus. Dugang pa ni de Lima, kaantes pa man ang crisis, ang kondisyon sa mga detention cells ang magkabig na nga subhuman bangod overpopulated, higko ang pagkaon kag kulang ang healthcare services. Naglambot sa 50 ka mga opisyal sa barangay ang ipaidalom sa preventive suspension bangod sa anomalya sa pagparagdag sang ayuda sa idalom sa Social Amelioration Program. Sunod Interior Secretary Eduardo Anyo, ang 50 ang lakip sa 155 ang reklamo sa Criminal Investigation and Detection Group. Sunod kay Anyo, ang mareklamo batok sa mga opisyal sa barangay amo ang malversation, corruption, estafa kay iban pa nga graft-related nga mga anomalya. Nakig-angot naman si Anyo kay Ombudsman Samuel Martinez angot sa mga kaso.
Ginapaabot nga sini nga semana magapagwa sang preventive suspension order ang Office of the Ombudsman samtang nagpadayon ang investigasyon sa mga kaso. Suno kay anyo sa 50 ka opisyal, 13 gikan sa Metro Manila, 13 man sa Ilocos, 19 sa Cagayan Valley, 3 sa Central Luzon, kag 11 naman gikan sa Calabarzon. Sa katapusan nga balita, national 25 ka mga persona ang naglain ng tiyan kung gindayariya matapos na kainom sang kontaminado nga tubig sa banwa sang Midsayap, North Cotabato. Ginpahayag ni Cotabato Integrated Provincial Health Office Environmental and Sanitation Division Chief Engineer Ronelo Marba, 25 ka mga residente sang Barangay Nalin ang nahospital bangod sa dayariya. Kalabanan sa mga biktima, among mga Muslim. Sunod kay Marba, ang bubon nga ginakuhaan sang tubig nga gininom sa mga biktima ang kontaminado sa mga parasites kasunod sa nga baha nga nagluntad nagligad nga mga inadlaw. Sunod kay Midsayap Town Sanitary Inspector Charles Abolancia, ang mga apektado nga residente ang nag-confine sa Ramon Pisante Hospital kag Padar Hospital sa Banwa sang Libungan. Samtang ginaabiso naman ni Abolancia sa mga residente nga inito ng tubig antes inumon para malikawan sa kaangay nga insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.